Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Bulkan Kanlaon ang nagapakita na sa mga sinyales sang magmatic eruption suno sa Phoenix. Wala sang pagkambyo sa alert level sang bulkan karon. Gobernador nagapanawagan naman sang pagpangamuyo. Mirakulo na lamang suno sa iya ang makapakalma sang bulkan. May report si Barbara Mijares. Ang amat-amat nga pagsaka sang sulfur dioxide emissions sa bulkan Kanlaon humalin sang eruption sini sang June 3. Ang wala untat nga pag-record sang volcanic tremor humalin sang Disyembre 9 ang pila lamang sa mga klaro nga sinyales. Suno kay Maria Antonia Bornas, ang chief sang Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division sang PHIVOLCS nga may matabo nga magmatic eruption. Kung ano nga klase, kung saan o kag kung ano kadugay, suno sa iya ang hindi mapatod. Suno kay Bornas, nagapabilin sa alert level 3 ang bulkan, kasumuman ang pagpatuman sang 6 kilometer danger zone. As of now, wala pong tayong ibang interpretation dyan kung hindi meron po talagang napipintong pagsabog, pagputok ng magmatic eruption. Ang tanong na lang po ay kung ano pa pong klase, kailan, gaano katagal, at ano po yung extent ng magiging volcanic hazards. So ito po yung mga questions na hanggang ngayon ay binabantayan natin ang sagot, Suno kay Bornas, as is ang ilang nga abiso. Natapos naman ang 3 ka semana nga damlagpagi na siling observation period ug galing wala man sang pagkalma sa bulkan. Yara na sa local government units ang desisyon. Suno kay Bornas, labi na nga hindi man lamang ang sitwasyon sang bulkan ang ginahatagan sang konsiderasyon, kaangay sang economic loss, social conditions kag iban pa. Tayo po ay recommendatory lamang. It's really up to the LGUs to decide, kung ano po gusto nilang gawin. Kasi, lagi nga po natin sinasabi, tayo po ang basis po natin sa ating pronouncements, yung ating po interpretation and recommendations is science only. Nagapanawagan si Governor Eugenio Jose Lacson sang pagpangamuyo sa sitwasyon sa bulkan. Nagapati siya nga divine intervention na lamang ang makapagkalma sa Kanlaon. Sa madason nga semana, suno kay Lacson, magapatawag siya sang pagsapol sa Office of the Civil Defense. Luyag niya italakay ang sitwasyon, lakip ng assessment kung bala may posibilidad nga pwede mapabalik ang mga evacuees. Experts say it will erupt, but they don't know when it's gonna happen. So there's a decision to be made. In fact, I'll be calling a meeting. I don't think I can call for it tomorrow, maybe next week, together with OCD about the possibility of, yes, the warning is there, but is it possible to return to home? So we will get into a discussion with regards to that. Wala labot nga samtang nagadugay, hindi man mapahamtang ang mga apektado, hindi man malikawan ang threat bahin sa ikaayong lawas suno kay Lacson. Sa karon na plaster na ang tanan nga mga kinahanglanon sang evacuees sa sulod sang isa ka bulan o kung tubtub sa ikaduha nga semana sang Enero. Wala pa man matandog ang 50 million pesos nga pondo nga ginrelease ni lamang sa Malacañang para sa probinsya. Kung matabo nga iga-expand pagid sa 10 kilometers ang danger zone suno kay Lacson, mas mabugat pagid ini nga pagpanghangkat. Para sa Digicast Negros, Barbara Mijares.